tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04 na. Maing aga, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Action Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, ini naman si Aksyon Brian Morden, nalo sa pagpangalagad Aksyon Art Tayhupon. Mag-aopdanay naman kita tub-tub las 9:30 sining adlaw sang Webes. Una nga adlaw sa bulan sang Hulyo 2021. Action Hotline. Ano ba mga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining nga pagpangalagad? Action Hotline. Liwat naton nga check karon ang Murcia PNP. Kumusta bala ang padayon nila nga manhunt operation sa tong tatlo ka mga nagkalabilin sa 5 ka mga priso nga nakapalagyo sa NODJ nagligad nga aga. Action Hotline. Kay kagabi sa report sang patrol mismo sa Action Eden Abuso na tabuan nga may ara sang linupo nga nagkaluntad kagabi dira sa may Hacienda Viles, Barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia, mga kaksyon. Action Hotline. Iusi sa onte ka na karana, ayo ontang patrol karon basi makabisita liwat dito sa nasambit nga lugar kung ano ang 3 o 5 ka mga linupok to. While nga nag-report sa Action Eden Abuso kagabi sa Action Firing Line. Action Hotline. Ipa-check naman karon kung kumusta na to bala ang patay nga si Mervin Celes. Ini siya bala o kung Celeste, ini siya bala ang nakuha na sang iya sini nga mga pamilya, no? Matapos ginaligar nagbato kahapon sa mga otoridad nga nagpatigayon sang operasyon nga nakit-an sila sa nasambit nga lugar. Action Hotline. Ang iban nga balita sa aton nga pagpangalagad ti kahapon sang hapon man ginhingagaw gid nga ma-inquest mga kaksyon atong retired police nga nadakpan kag nakuhaan sang madamo nga armas luthang sa Banwa sang Hinigaran nga amo si Police Senior Superintendent Demosthenes Fernandez, mga kaksyon. Kaso nga sa idalom sa Republic Act 10591 ang ginkaso sa iya sang Hinigaran PNP. Action Hotline. Padayon man nga ginausisa karon sang Negros Occidental Police Provincial Office kon diin gid ini siya na assign sa una na although nga may mga initials ini nga palayag nga intel ini siya nakaagi sa Cebu, nakaagi sa Luzon, kon diin na lang kag ano ang iya sini nga mandato diri sa Negros Occidental, Subong. Action Hotline. Kahapon nga adlaw mga kaksyon sa Rambal Tana may nag-abot diring 42,000 ka doses sang Sinovac kag ang mga sobra 32,000 ato didto sa Negros Occidental. Malapit diri 8,000 ang sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Action Hotline. Pagintindi naton ang syudad sa Bacolod maga-apilar sa dugang pagin nga bakuna. So nagapatimaan nga damo ya ang nagalinya diri sa syudad sa Bacolod agod nga mabakunahan na sining bakuna kontra kay COVID-19, mga kaksyon. Action Hotline. O si saon tanay karon ang nasambit iyang sitwasyon sa pagbakuna diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. According sa World Health Organization, isa lang ang aton sini makabulig nga makakontra sining COVID-19. Amo iya ang bakuna kag ang basic nga health protocol. Action Hotline. Sige, i-check naman big karon ang Vice Governor's Office abi. Anong participation niya sang Vice Governor's Office sa padayon nga vaccination sa Negros Occidental, no? Ano kay do kalinong subong sa Vice Governor's Office kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Although kabalo kita nga ahampang subong sa vaccination ara sa mga tawo
sa mga doktor naton sa departamento sa Provincial Health Office pero kabalo ko nagabulig ini sekreto lang. Sige, diri sa Bacolod mga kaksyon ti buwas na ato ang ang satellite registration, no? Buwas 3, Sabado, no? Sabado 3, 1 subong, 2 buwas, Biyernes, Sabado, no? May satellite registration sa Comelec mga kaksyon. Dumatingala man kita subong sa Comelec no kay sa pagkadamo gihapon nagalinya kag nagaparehistro, no? Gina-question ganin isang iban kung taga diin ni sila. Parehistrong tao o questionon nyo. Taga diri sa Bacolod Ako malang isa man na ng aton mo. Once gani nga batunon ka Action Oliver sang Comelec, meaning kwalipikado ka. No more question at all na, no? Way ka na dapat pamangkoton kay kung si Comelec hindi magbaton, meaning hindi ka kwalipikado. Way na tada dapat sang questionon palas 8:09. Oy, kundi kahapon na interview tadi si 3rd District Board Member Andrew Montelibano. Tigin ratrata niya to si Bacolod City Councilor Attorney Archie Baribar. Kagabi nagsabat si Attorney Baribar sa Action Firing Line. Tingway nakabati kahagabi kay sa hotline nakabati kahapon. Ipabati ko sa inyo karon na bisan gamay lang ang tingog ni Attorney Archie Baribar. Por tinatudan nga hangkatanay sa ilang magpa-drug test sila kuno mo. Gali kay may mga clarification to si Attorney Baribar. Siya hindi man to ya drug test na illegal nga droga action bray. Drug test to ya agod mabalaan ang maintenance ang ila mga kung may mga diabetes ni sila. Dusot, nakalusot. Ang bal sa amigo ko, malya abogado. Diyan mo na yan mo. Amo na ya ang hampang mga kaksyon. Aryo, ang mga balita sa nasyonal, pangapinan kagin palayag gilayon ni Justice Secretary Minardo Guevara nga wala sang reklamo against kay DOH Secretary nga amo si Francisco Duque III mga kaksyon sa Task Force Against Corruption. Gindepensahan dayon. Matapos nga ara sa pinakaunang lista ni Senador Manny Pacquiao, ang DOH amo gidya ang grabe nga korupsyon sining panahon ni COVID-19. Na tiyang balto ganin ni Attorney Harry Roque, siya ay basi absent ni Pacquiao guro pagpresentar sa DOH sa mga ginakagastuhanan nga wani siya baluya. Or gani ara man siya pero basilain ang ginasakuan niya. Hambal ni Attorney Harry Roque man. Tiyang Manny Pacquiao siya diin nagkadto ang pundo sa DOH. Diin na anong ginpamakal. Tiambot. Tihambal diri sang Justice Secretary so why di may reklamo sa Task Force Against Corruption. At ihulaton ta basi si Pacquiao naman ni magreklamo ka magpadala sang sulat da ti mo nang aton imbestigahan. Padayon man subong ang investigation sang DOH mga kaksyon didto ya sa national. Ato nagluntad bala sa Makati bla kag Mandaluyong Action Oliver nga ang pag-inject sang isa ka nurse sa abaga sang recipient sining COVID-19 bakuna, wala ya gintusok lang ya ang dagom, pagkatapos wala ya gintulod ang injection para masulod tong bakuna sa lawas sang tawo. Tinakwaan to video, pagkatapos naglapta ato, una-una sa Makati mo. Ang grabe tong grabe tong depensa sang alkalde sa Makati, nga kapoy man ang mga nurses, pero kung kapoy, paway hindi anay magpangsagi kay inject da Action Oliver. Kag posible naman guro nga hindi mo ginmamatyagan nga wala kag lain nakatuslok sang imo niya or nakatuslok ka way mo na duso ang unod sa injection. Magluwas didto, may natabo man ini dira sa Mandaluyong man, amo-amo man. Ay nano nga sitwasyon ini man. Galing kiti, kapoy gani kuno mo ang mga nurses naton. Ti negligence ina. Ti maghambal kapoy, pahuway. Pahuway anay pabuslis ang iban dira. Kaya di ang mga nagapabakuna, da mahulat-hulat man na sila muna kay kapoy. Ti subong padayon ang investigation, sini nasambit iyang kaso didto.
Kaya ginpaungot lang injection tapos wala ginduso agon magsulod ang bakuna sa lawas ng tao. Kabay pang wala ini agakatabo man diri sa aton, no? Sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So far way pagidman sang reklamo sina sang kaangay mga kaaksyon. Luoy man tatod sa mga nurses ngani mo, no? Ang baga ni isang alkalde sa Makati mal niya volunteer lang to siya gani mo tiway niya oy tiya gamater kung volunteer kun hindi ang trabaho yang aton. Ti thank you kay nagvolunteer siya. Pero pamangkot da ano ka safe kag ano ka sigurado ang iya sini nga trabaho. Damo sila nga sitwasyon dati subong check na today kanon dangtan sining investigation makaksyon didto iya sa national. Ang pila ka mga balita pagid sa national mga kaksyon kay gin-classify iya sang Department of Health nga high risk mga kaksyon ang 4 ka regions. Kag nalakip diri ang Western Visayas. Ang Region 6 mga kaksyon, Region 8, Region 11, kag Region 12. Bangod sa mataas nga average daily attacks o kon attack rates mga kaaksyon o kon ADAR kag hospital bed occupancy. Meaning, overwhelming na nga ton siri nga mga hospital kon COVID-19 cases ang paghahambalan. Sunod diri mga kaaksyon sa DOH, Epidemiology Bureau Director nga si Dr. Alethea de Guzman. Ang ining 4 ka mga rehiyon naka-record iya sang tuman kataas sa 7 ka kaso sang kada 100,000 ka populasyon o kung populasyon sa ila sini nga tagsa-tagsa ka lugar. Sa Region 11 may ara iya sang 71.43% nga ang hospital beds ang okupado na kag 86.22% sa ICU nila makaksyon nga nausar tubtob Hunyo 28. Siguro kwa nagid saka kag pagkadasig nagiguro sang sakaay. Ang Region 12 may ara sang 74.29% sa kaangay nga sitwasyon mga kaaksyon. Samtang yara naman sa safe zone mga kaaksyon ng hospital kag ICU bed occupancy rates sa Region 6 apang gin-classify gihapon nga high risk ini bangod sa mataas gihapon nga pagsaka sang daily attack rates ni COVID-19 cases. Ang Region 6 mga kaaksyon sa nahambal ko na lakip siring 4 ka mga rehiyon nga ini, no? Hindi naman kita matingala kay bisan kita ganit diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, wala nagadubo sa 3 ka digits kada adlaw ang numero sang kaso diri sa aton. Oo, kita mo halin sa Modified General Community Quarantine, ginpasaka kita sa General Community Quarantine mga kaaksyon, no? Ginpasaka kita sa General Community Quarantine ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero ang iban nagatkatingala nga dogasumpit ang pagsaka sang numero sang kaso, wala kita kabati sa mga plano nga mga lulo lockdown abi, way kita nakabati nga may ara sang mga tuman ka taas nga strikto sang classification o kon status abi sa pumuluyo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ti subong nga adlaw Hulyo 1, umpisa pagid pinakauna nga adlaw nga maga GCQ ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental mga kaaksyon. Ano ayhan ang pila ka mga mandato or ano ayhan ang mga pagbag-o sining high risk nga gin-classify kita diri sa Western Visayas mga kaaksyon. Amo na ang aton sini dapat nga pamangkuton kay Vice Mayor Elcid Familiaran sa sini nga mga tinion kung ano ang ila sini nga mga tikang nga pagahimuon sini, anong balang mandato halin sa
DOH gikan sa Region 6 mga kaksyon. Hotline. Kay sa prangka nga istorya, ang Bacolod Subong nagapulo pa simple lang kita nga daw kunuhay daw wala lang, no? Padayon ang buryong-buryong sa mga tawo, although nga ang health protocol nagapadayon mga kaksyon sa syudad sa Bacolod maayo gid ang health protocol subong, pero way ta kabalo ga saka gid yang numero ni COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya sa Baronta this morning, Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good morning. Welcome to Action Radio. Yes, Action Brian, mayong agad sa destination din. Aha. Vice, ang DOH gin-classify ang Region 6 lakip idi sa pulo. Apat ka mga rehiyon sa Pilipinas nga high risk, Vice, kon average daily attack rates ang paghambalan. So far, ano, Vice, ang mga panibag-o nga mga mandate abi information o may mga pagbag-o kita sining bag-o nga classification na Vice? Yes, sakto in Action Brian, no? Erratic o kung sa kapanaog ang aton kaso. Aha. Karon magwa naman na siya 159 naman ta. 159. Oo. Oo, from Wow. 101 to 159. But ang Grabe. akon kwan nga, real time ni. Aha. Okay. Mhm. And bigin butang kita siyang mando sa national government Mhm. na GCQ ang entire province, no? Aha. Including Bacolod. Mhm. So, may mga negosyo nga apektado. Aha. As to sa restrictions, the same man gyapon Mhm. sa MGCQ. Pati suliton ka, may mga negosyo kitang napektuhan. Mhm. No, ara siya EO ni Mayor. Aha. Pasi ina siya guidelines ang din papanahog sa National IATF. Aha. Pareho sa mga bilyaran, Okay. untat naman, Mhm. ang sa panahad. Hindi, why naman to 1 month gid, why walking, wala sumba. Okay. Mhm. Oo, tidre lang ko sa balay, why na to, hindi na to pwede. No? Aha. Aha. Mhm. Ang mga bars na to, Aha. karaoke bars, hindi pwede. Hindi na pwede. Mhm. Mga casino included, Nalakip sila. action ba yung wala daw. Mhm. Casino, mga betting station, ito lang, mga, Aha. iba din may harap sa mall ng mga Omega people days, bingo. Bingo, mga scratches abi. Mhm. Oo. Oo. Hindi na siya pwede. Okay. How about ya sa mga biking sa Vice? Kay kung abot na dito sa nabukid nga porsyon nga tililipon, gimana to sila mo sa makapihan? Ang biking, actually, kag walking, allowed na iya, but kaya ginpakamayo ya siyang probinsya nga hindi to pwede. Kasi damo tao to mo. Oo, damo So gid man. kung ga-walking ka daya nga, ikaw lang siya, Aha. wala mo na problema. Aha. Kung ga-bike ka, why git problema? Mhm. Kay mobile ka na, lang mo lang ka magaksanay kung ga-bike ka mo. Mhm. Ang problema da, kung tapos ka na bike. Dito sa area nga kantuan. Oo. Aha. Dapat social distancing. Mhm. Action Brian, ang aton nga pag-away, hari kita sa tira mo. Yes. Mhm. Health war ini or health crisis. Hari kita sa tira, hindi ta makita ang kontrata. Mhm. Kay virus ang kontrata mo. Now karon, hindi tayo pag-isalig ang kabuhi ta. Kay kung sino nga talpulano. Oo, suliton kung may kontinyeruhay niya, ulat ka tayo sa wayon. Mhm. Yes, correct. Nakuob ya, Mhm. kay basi may igo ka. Aha. So, kung gina-challenge mo niya si COVID, it's your call. Mhm. Oo, ang ato niya gobyerno, mga barangay officials ta, mga tanods ta, may mga limitasyon kita yan. Mhm. Correct. Ulat ka pa yan sa wayon. Mhm. Sila na ka paryente kung napatay, kada mo damo na action drive. Mhm. Yesterday, a neighbor, a good friend, alin siyang gamay ko, tumba man. Uy. O grabe si COVID, hindi lahog-lahog. Mhm. Istorya na, ipaka mo siguro after 2 hours, wala na. Grabe, no? Mhm. So hindi lahog-lahog. So Mhm. ang
punto de vista de salbaron mong imo lawas kag ang imo pamilya. Ang dako big nga faktor action bray ang early detection. Kadamo siyang observations nga ginadaldala lang pala. Trangkaso lang ni. Oo. Kapalo ka build up mo kung gadamo ang tagaw sa lawas mo. So first pa lang paghilanat mo first day o kung dakpang ka dayon seek medical help. Kaya kung matagaan ka siyang bulong, layo siya patay. Okay. Kamay gasto. Siyang sa daladalahon mo, siling mo trangkaso lang na dako gasto mo. Okay. Sa mga kalan-an nyo ba siya, mga dine-in, balik kita sa tong nagligad nga 30 to 50% gid lang vice damo sina. Well, ang kalabana, ang iningaton mas gadiring na ayo na ni Mayor sa GCQ pa lang sa 30%. So, as isa gyapon sa kasimbahanan ta 30% man. O baling action bray ang sa may gindugang dinhi bag-o nga guidelines ang national government eh. Kung may mga birthday, siyang nagligad, may nag-text pa na siya ako nung nag-PM. Nga kung ang birthday sang bata yung bisita mga amiga ya kung okay lang. Kung okay gid, basta observe lang health protocols. Hindi nagali action bray, no? Kung may birthday, immediate family mo lang. Oo. Hindi pwede nga mangagda ka sa kapurukan mo. Even magbisita sa aton mga himata na napatay bla. May limitation ng gani na immediate family. Or pulo lang group of 10. Puwerte, no? Kag ang kuan subong transportation niya vice kadamo sa nagapinamangkot do ka normal man ang gidya sang biyahe. Amo nagyapon observe lang gyapon sang 50% na naman balik kita, no? Kay daw naginutok na gid man mga salakyan is bakulod subong mo ang pasahero. Oo. Honestly, action boy, wala siyang pagbago sa transport sector na ton. Same man na sa gyapon nga 50% sang capacity. MGCQ, DCQ, parehas lang, no? Hindi one seat apart. Kaya kung one seat apart, pwede mo maikit ang plastic eh. Gani man? Oo, ginbutang-butang. So magsiling kaya 50%, 50%. 50%. Silingon nga kung ang argas kilid sa salakyan, kung capacity mo ka 14, 7 lang. 7 lang hindi dapat. Kaya ikiton mo da ang plastic sa imo salakyan. Oo. So, I think kabalo na ang mga different transport organization. Sige, ma-observe kita sa Manilag kita kay sa nakita naton daw talagsa sa Malaka makita naton 50% ka pasahero vice mo sa mga salakyan pero ti mo na luoy man ta kung kaysa sa mga driver pero ti mas kaluluoy kung may carrier dira mo. Amo man nang aton da. Yes, may ara nga damo action bray nga reklamo sang mo sina. Siling ko may terminal na sila sa mga barangay. Yes. So kay Kapitan Agi para nga ma-remind sila ni Kapitan. Kuan galing kay ting reklamo sa driver, jotay pasahero namon pero ila arkila mo mangyapon bla. Mo nang dako ka problema gida. Gasaka pang petrolyo. Boundary mo. Yes. Paldaman Amo gid sina no. Paros ko na siyang action bray kung paros ang aton mga malls bla. Kung almost all wala na rentals action bray. Mga dako di nga malls wala rental porsyento na lang siya imo sales. Ang kita mo. Oh, okay. Okay kung sigihon ng rental ubos na sila sira. Korekta. Malalaya sa da sila. Damo gid gani nagsira maski libre ng rental. Grabe no. Way So sipon mo lang na kung pila ka libo tao mo watan obra kung manira ang ilang ginaobrahan. At least this morning liwat na remind ta sila kay umpisa gid subong mo
sang pagbalik GCQ do pila man ka bulan vice nga way kita ka GCQ no halin sang nagligad to nga mga tuig vice no subong liwat. Yes, correct na siya, Action Bry. Suliton ta ang quarantine status ta depende ini sa aton attitude o kung pamatasan. Correct gina. Kay ti ang aton pulis may limitasyon man sa panaway. Ang aton tanod may limitasyon man. Hindi suliton ta hindi ta mapulis ang kanan nga pumuluyo. Buti lingon hindi mo bantayan. Kay balikan ta ni 16,000 hectares. Oo. Pipila man lang pulis na 600 mas i-divide mo na sa 2 shifts kasi hindi man pwede 24 oras duty nila. Di 300 i-divide mo pag ina sa pulo ka istasyon sila na lang bilin pag 30 hindi man pwede nga wala da office personnel nga mabilin kay ato lang ang saktil tanan mga pulis. Correct. So may imagine mo na kung pila ka pulis ang ara sa dalan. Kaya paano yun na mabantayan ang sobra citizens mil katao. Oo, sa record siyang aton kapulisan gani sobra na 30,000 na-apprehend. Yes. Kumplito na sa Corpio, Corban, Shield, Mas. Oo. But then, kisuliton ta may limitasyon. Ang ampo, ayo, kooperasyon. Kaya kung hindi ka mag-kooperar, wala ka ni katuan. Hindi ka kabalik sa normal kapag pangabuhi ta kung amo ning aton pamatasan. May ariban gani nagapamangkot kay inablangin padalaan kwarta bala vice sa mga mga remittance center na bla. Ang padalaan senior citizen, 70 years old na. Hindi maghatag ang remittance center ang kung i-claim kung hindi ang personal nga senior citizen. Lingkot daw hindi mo na pwede pagkagawa sa mga senior bla baysaw. Anong pwede ma-advise ni sa ilaman? Nautod si Vice, no? Dali lang balikan naton. Action Hotline! May case action mga ka-action mo nga inang ginpadalaan kwarta sang anak ang Iloy nga daw 70 to 80% na 80 years old. Pagkatapos hindi man pwede kagwa ang amo nga mga edad way pagana na bakunahan hindi gid pagihatag sang remittance center ang kwarta bisan may ara sang authorization mga ka-action. We don't know kung anong pwede ma-advise ni Vice Mayor regarding ni Vice. Oo. Ang pakagwa na siya. Ay dala na siya sa exemption mo. Basta essentials abi, no? Dala na siya sa exemption. So, part na siya sa essentials. Okay. Or kinanlanon bala. Oo, but then kung ang iniyang mapadala, pwede man nga i-consider nila nga sila siyang kwan pala. Pangayuan nila authority na makuha, tapos padalang ID, pinag-ID. Ang number, tawagan, kung siya ikaw gini. Dapat subong consideration na lang gintani, no? Para ma-iyo. Correct. Okay, Vice? Yes, sa action, Brian. Sige, at least sininga aga, liwat nato na pahanomdom ang bakulod doon, kag bisan pa negrosanon, kay pariho malang kita GCQ subong. Liwat ang imo pahanomdom Vice sa mga utod ta nga tiari padayon kita nga nagaaway sa kay COVID-19 Vice. Go ahead Vice. Yes, again to salutin Dr. Bray ang aton quarantine status mo. Bululigan tani, operahan tani tanan para kabalik ta suliton ta kabalik ta sa normal nga pagpamati. But ang solusyon din ni Action Bray ang pagpabaksin. Yes. So, ang wala tayo kapati sa COVID, minsan ang lawag yan. Correct. Salamat din, Action Bray. Halong di kita mayungan. Maying aga, Vice. Vice Mayor Elsen Familiaran, ang chairperson kag chairman sang local IATF diri sa syudad sa Bacolod, mga ka-action. Tiyan mo na, no? May exemption ang mga senior naton kung essentials.
Pero amo nay, wala exemption si virus, Action Oliver. Action Hotline. May exemption ka magwa kay makuha ka kwarta, importante. Pero ang pamangkot, dira ang virus may exemption blasibo, kilala ya ka nga oy senior ni gali, essential ni. Action Hotline. Di nga to lang naman pangabay sa mga remittance center kay kadamo gid sa nagareklamo kada pamangkot sini. Basi ma-consider nyo na lang na ang mga authorization letter, mga kaaksyon no, sa mga kabataan, himata, padalaan lang sang kompleto nga detalye, IDs dira kag iban pa, no? Para at least mabululigan ini nga pag-away ta sa COVID-19 kay sambal na naton ang mga senior citizen mas vulnerable ni sila. Magambal kita vulnerable, mas lapiton pag hindi sila sa nasambit nga virus. Action Hotline. Kay mahina ang ila sila nga immune system na. Plus pagid nga may ginakarga na sila nga mga maintenance, may ginakarga na sila nga naga-exister nga mga ginabatsyag dira amo ginang nanamitan ni COVID-19. Provincial Capital. Action Hotline. Ma-report yung COVID. amo na nga hambal ko exempted sila sa classification kag status ta. Pero hindi sila exempted sa virus. Action Hotline. Ako kisay ni mga remittance center, mga remittances ngayon niyo, ining gina-claim ang kwarta padala kwarta. Do hindi gigkinchindi sa sitwasyon. Do sino man bing tunto nga magkuha sang kwarta ginabi nga hindi pamilya. Action Hotline. Kag isa pa may ara man sang may ara man sang authorization. Di ba? May gamangkot sa aton diri kon ariyo si Utay Benedicto. Nagapamangkot siya kung aslang ko sir ang fully vaccinated na sa GCQ status kinahanglan pa bala ang mga requirements tiway na siya ma'am. Ang requirement nga giipakita mo da ang card nga vaccinated ka na 100%. Action Hotline. Wala na mga raw requirements kay tinabaksinan ka na mo. Ang card nga ginhatag sa imo enough na siya. Last 8:35. Pagbalik naton, masaylo kita sa probinsya. May istorya ta na subong COVID kag vaccination ha? Sini nga adlaw kay sa ligan to daw damo to isyo nga mga lain mga kaksyon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alright. Good morning kay Sir Alex Fuentes. Alex Montesa ara naman. Good morning sa imo hanot. Kambalya ko no hanot na naman kuno. Si Downey ni siya. Buena Flor, naga-monitor man. Thank you, Gid. Jean Oy si Sir. Alex Montesa, condolence to the bereaved family of our cousin Efren Montesa. Ana Sinoro, thank you, Gid, sa pag-monitor. Si Sir Alex, ginag-greet niya si Noel Amar, Bilal Uligo, Kagowizon. Thank you, Gid. Alex Montesa again, happy birthday kuno sa kay happy birthday to Ma'am Sister Jinky Daylagdon of Phoenix, Arizona, together with Tatay Joe Daylagdon. Greetings coming from ARB community and EFC family. Melchorita Ferrer, good morning. Lito Dayap, Homa Lomina, nagamonitor man si Tatay Jose, Nanay Lolita, upod sa ilan ni Ma'am Jean Ali kag Ma'am Jane Daylagdon sa DSB. Romy Pasostento, NJ, thank you, God bless. Ana Sinoro, condolence lang sa family Bernabe sa Pontevedra. Nagamonitor man mga kaaksyon, si Archie Iwarata. Action Bray, good morning. Astani kay ECQ, start today. Hindi, GCQ lang ta. Ano roles sa mga restaurant, Action Bray? Okay, na sabat na ni kaina ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Romy Castillo, good morning. Action Bray, monitor naman kami di sa Barangay 29. Sir Bray, God bless you, Action. Salamat. Si Martin Aliling Araman. Manjo Arnijo, good morning. Moyot Anabelia, thank you, Gid. Edward Tahunes, thank you, Gid. Elizabeth Malaka Gamala, Action Bright, please greet Maria Ronalyn Casipe Kundes on her birthday today. Of Porok, Santa Ana, Barangay 31. Thanks a lot. Keep safe always. God bless and more power. Richard Deriquito Araman sa Reclamation Area, nagamonitor. Thank you, Gid. George Gargasiran, good morning, Action Brian. Todo explicar sila sa error sa paghatag sang vaccine, pero pag ordinary na tao makasala, wala dorogamo, dakpon dayon basko gidya. Husto ka gid, sir. Porte nga mga alibays dayon, pero prangkang istorya, ambot lang kung ano ginang tuyo sa to. Si Matt Titans Magalona, nagamonitor ban. Hambal di Ma'am Downey Buena Flor,
gapamati ang family Buena Flor. Thank you, kid. Francisco Guangco, Action Bray, para mabalaan, para i-check gid ang mga injection nga ginahaboyan kung may ara nga injection nga mga may unod pa. Nan. Okay. Susan Pahariliano, naga-monitor man. Good morning, God bless. Alexis Vivero Lorico, good morning, Sumbray. Greet ko lang family Lorico kag Vivero sa handumanan permigid kami gapamati Action Bray. God bless. Jinky de Alagdon, good morning, Sumbray kag Mr. B-Boy Villasor sa tanan nga members ng EFC sa Pandanon nga monitor man. Barayoga Ray, good morning. Jan Acosta, ginagreet siya lang si Mr. Simeon Ronquillo. Kumusta na isa nung Simeon Ronquillo? Miami Tubach Araman. Virgo September naga-monitor man. Good morning. Dads Abiria. Good morning, Sumbrayan. Kanami sa mga topic mo subong ba. Thank you, Vice Mayor sa dugang clarifications. Barangay Sumag kami. Mahaw Taxon Bray. Salamat gid sa pamahaw. Sinuwit Tihiro Monton. Good DM sir, paano kung obra ko bago, ano dapat dalon? Wala man Kay Kwan GCQ man lang kita. Wala gin man sang stricto sa border. Wala man stricto sa border. Lipong. Ang ginastricto subong sa mga kalanaan nga dapat hindi magdinasok to sa mga salakyan, sa mga jogging, sa mga mass gathering, amo na iya. Pero kung trabaho, essential, wala gid problema. Good morning, Sumbray. Monitor lang kami Elma Lusok Polidario and Retired Major Paterno Turalba. Utay Benedicto. Okay, nasabat ko na kaina. Alex Montes, sa maing agaman sa mga ka-perks ko sanday Sir Noel Amar, go zone kag Mr. Bia Jonathan sang Big Boss sang USA. Salamat gid. Nonoy Andan, good morning. Sherlyn Rosquillo, good morning. Sumbray diri sa Amon Purok. Wala na ginaway. Lana ginaway ako bangod ang bomba sa tubig nga akon ginapanag-iyahan, gindesisyonan ko nga mansig dala na lang handle. Malain pa ko nga 5 kabilog nagpositive di sa amon. Ay, imo bomba, ikaw kulang gid sila sa inchinde. Pensindihon mo sila. Nga imo na iya bomba, dala lang sila sang ila nga handle. Tsakto na, may nga tikang, tsakto na. Kung dokwan gid mama, ipabarangay mo. Alex Montesa, greet lang si Mr. Alvarez, Mrs. Alvarez sa Barangay Tango, Pamilya Dayalagdon, Rifuela sa Barangay Pandanon. Melchor Baroka Rombides Araman, Sherlyn Rosquillo, isog pa ang wala pakialam sa COVID. Romar Tamayo, monitor lang kami diya Shinda Kandaget Farm on duty guard Mr. Tamayo Romar. Von Vivero, Action Bray, good morning. Greet lang family Lorico kag Vivero, always gid pamati sa action. Bia Jonathan, Action Brian, gamonitor lang kami diri sa Bangga Iyap, Barangay Singkang Old Airport. Salamat. Okay. Alex Montesa, thank you. Ari naman, you're the best na naman ko. Riala George, good morning diri sa Victoria City. Salamat. Allen Fernandez, Ganansyal, good morning. So Brian, monitor lang ko di Barangay 3, more power sa program mo. Salamat. Eugene Mihika, naga-monitor man. Sige. Balik na dugay-dugay, may dalag ko, tanga balita nga tutukan sa aton pagbalik dugay-dugay. Las 8:42. Pamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad may aga lang sa Barangay 26 Purok Masanag 1 si Edna Karangan, Jocelyn Pineda, Lourdes Laban, Indriled Medalya. Salamat sa pagmonitor. Good morning. Greet lang Norma Rodriguez, Aurora Panes, Bong Magbanwa, Evelyn Faltikera, Purok Katilingban 1, Roslyn Wanico, Jima Rial, Van Puson, Purok Katilingban 2, Barangay 39, Bacolod City. Bao salamat gid sa inyo. And good morning man sa iba naton nga mga utod nga nagamonitor si Giselle Sumayang. Good morning, ginatamyaw lang kuda gali sa Barangay Bata, Purok Kamunsila. Sumayang family, Garcisto kag Martinez family. Good morning sa tanan-tanan. Salamat kid. Si Rodelen Alvarez Bayabado nagamonitor man. Noe Tihiro Monton, naga-monitor man. Good morning, Sir Bry. Ari kami pamatihan dumanan. Madamo gid nga salamat pagbasa sang akon pamangkot. Sige. Si Baryoga Ray, good morning. Monitor lang sa DSB Pandanon. Thank you gid sa pagmonitor. Las 8:52 na sa aton nga pagpangalag. Sa probinsya mga kaaksyon, padayon man ang vaccination dito. Although nga may mga issue, may mga reports nga nagahambal nga ang iban nga mga bakuna labi na gid ang Sinovac daw ga ka panos ang iban way mangguro ga ka panos basi isyo malang ina no, pero jutay ang nagapabakuna sa Negros Occidental ilabi na gid kon Sinovac mga kaaksyon, pero pag abot sang Pfizer linibo ang nagapila sa kada adlaw. Do ka insulting man sa part sang Sinovac ganino, pero ti anhon tana kay ang realidad subong sa sitwasyon mga kaaksyon. Now, plus pakahapon nag-abot nga 32,000 more or less for Negros Occidental nga Sinovac. We don't know kung paano nila i plastar
kay amo na jutay ang nagapabakuna. Action Hotline. Pero kabalo kita sang abilidad kag mga encouragement nga ginahimo karon ni Governor Eugenio C. Lacson, no? Sa pag-pension digid sang publiko. In fact, may mga LGU na nga naga-offer gani, Vice Gov. May mga LGU na nga naga-offer sang ila sini mga bugas agod mga kaksyon nga ang iban magpabakuna. Action Hotline. No, agod ang iban magpabakuna kay kun wala sang offer mga kaksyon baong iban do hindi gid magpabakuna. Action Hotline. Oho, do hindi gid magpabakuna mga kaksyon, no? Sa padayon nga vaccination dira iya sa Negros Occidental, i-try man aton check abi ang Vice Governor's Office ari sa aton sini nga linya. Ayo lang tadi kay Vice Gova. 854 Action Hotline. ayo kita kay Vice Governor makaksyon kon ano ang participation karon nga ginahimo man sang probinsya akon sang Vice Governor's Office. Kay kabalo kita Lacson and Ferrer daway na niya gamoda iya. Isa ka linyabla kag ka-smooth sang ilang sining pag-updanay bilang mga public officials diri sa Negros Occidental. Kon i-kumpara mo siya sa Duterte and Robredo, ati ka kwangid ka grabe nga binangigay subong. Kabalo ka si Vice President Leni Robredo gani nagkuha na lang tuya, nag-ayo sa kay Manila City Mayor Isko Moreno nga makatilaw sang bakuna agod nga makapangbakuna man ang iya sining bakuna express mga kaksyon. Ina si Vice President Leni Robredo ha. Nagapangita sang ideya nga makabulig man. No, kay hindi sila linyada no? Nasumpakilay sila nga duwa pero diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, ang Vice Governor's Office and Governor's Office way problema. Maayo gid ang ila sinipagtamdanay nag-isa agad mapatigayon sang kaunlaran sa Negros Occidental. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian, mayong aga man sa tanan kita mati sa Action Radio sa bilog na probinsya sa Negros Occidental mayong aga sa tanan. Yes, Vice, no, pasensya gid sa disturbo. Pagintindi ko ang Negros Occidental subong puertigid ang balbalanay kon vaccination program ang paghahambalan plus pagid nga damo ang nagainabot nga bakuna diri. Pagintindi ko duay man na ginapangayo kumbaga daw ginapadala lang gid sa national. Daw amo na kapalangga sa national ang Negros Occidental. In fact, kahapon may 32,000 doses na naman sang Sinovac Vice. Ano? Ang imong opisina, Vice, anong pinaka-participation since then nga nag-start ining vaccination and of course ining pag-away ta kay COVID-19? Well, sa puntoon magid ang kung ano man ang proseso kag kung ano man coming from the governor's office mo na ang aton man pinasuportahan. Kag may mga ara man kita nga mga suggestions sa abi kag ginakoperahan ta especially sa provincial health office naton nga ginamonitor taman ang vaccination diri sa probinsya. Now sa subong nga lang action ba amo na nga may nag-abot kita nga Pfizer 11,700 ini siya gintunga naton sa duwa ka area amo ni ang Negros residences ang halin diri sa south and then ang sa north naman dito sa Teresita Landon Provincial Hospital. So hindi mo na duha ka venue kay kabalo ka ang pag-care sigila naman kay negative 70 naman iyang temperature ng tilalan. So may mga storage kada iyang para dira. And then ang sa norte dito sila na mapabaksin bilog man nga probinsya ginto nga ta ang norte nga bahin sa Teresita kag ang south diri sa Negros Residences but ikapila na kay nag-start kita sa rollout sini nag-vaccine kita start Monday so Thursday kita subong so far daw okay man ang aton nga proseso when in fact
kaugan naman ng LGU nga kung ano ang ma-recommend pagkitila nila kay allocate na sa kada LGU. So sila diri ka padala sa Bacolod. And then may nag-abot pagkita action ba na 34,000. 34. 34,000 ang Sinovac. So i-divide tani sa duwa, meaning kung ano gi-divide sa duwa kag ang tunga sinada mo pang allocate sa LGU kay para may sigurado kita sa mga vaccine nga nag-alabot diri may second dose. Yes. Example ini ang aton niya Pfizer 11,700 gi-divide sa duwa kag amo na i-vaccine kita for 1 week. Ang tunga sila. And then para may sigurado after 21 days ang Pfizer na vaccine ang second dose nila after 21 days. So ang tunga sila muna pinalanda pupunta. So meaning may mga reports abi nagaginawa we don't know is part of pamulitika gihapon nga mga issues nga dira ang bakuna amo to nagligad medyo madamo sang mga LGUs nga jutay ang naga-interes sa pagbakuna na-address na ni subong Vice base sa imo pagkahibalo man dira Vice? Well, actually ang pagbakuna hindi man niya pamulitika kay purpose namon kag especially kaapod diri nga bakuna. Amo niya ni gobernador nga matagaan tanan because matapna naton magan-agan ang pag-spread sang COVID virus diri sa probinsya. So siguro ang ato niya nga purpose nga matamdan ka akan kakuha makuha sa politika kay so first sa probinsya doon may problema nga doon ni Gobernador Bong Lacson. Ang ato na ni isang handling nga mayo. Pero ang like for example AstraZeneca kag ang Sinovac amo na iya ginadistribute so kung gani mas maayo kay sige ang aton pang vaccine diri Pfizer sa Bacolod kag sa Silay ang Sinovac sige ng vaccine sa mga LGUs. So yung ko kay nalaini ang handling because may negative 17 temperature sini. So kinahanglan sini isang storage siya nga kay pagkagwa sini isang vaccine kinahanglan dapat mo dayon. Correct na. Sa person itself kay kung matugayan na dapat magsaka niya saka ni temperature niya. So kasi ang effectivity bala matutuan. So meaning ang Vice Mayor's Office and Governor's Office subong 100% nga naga-isa para matigayon tanit-tanan kag maabot ang panahon nga malabot ang herd immunity for Negros Occidental Vice. Samo nang istorya dira. Yes, maka-target kita mga 70% sa kabilugan. No? So tidaw layo-layo pa. And then hulat lang kita sang allocation coming from the national and regional offices. So kita hindi man siya sa gusto ko mangani at syempre kay nag-purchase kita kung nag-allocate kita sa AstraZeneca hindi man ni pamatigayon na mag-deliver kay kinauna nila ang requirement sa national agency. Antes na ang atong ginyang required nga purchase dito maabot diri. Sa imo yung wala hindi pa niya sa location sa national nga ginabulog diri sa LGUs natin. Sa imo nga office Vice sa inyo sining sa hanay sa mga board members sa mga men mo dira kung anong mga needs sa governor's office nga dapat ipasar duway nagin man niya problema Vice no sa Negros Occidental. Daw ay gid problema na sa amon kay like example before kami gatawagan kami ni gobernador kag anong supplemental budget kag kinahanglan nga very important kinaproba na mga. Sa probinsya gani sa Siplatan ko da bisano kasako sang vaccination kag away ni COVID-19 pero si Gov kag ikaw doga kadto ka mo sa lugar ka nagapang mga cheque tubla no mga cheque pananom kawayan sige kay na hindi man sila nga mag-focus na lang kita sige yung tagit ka as much as possible na makahatag pagiging kita sang aton extension ng mga benefits sa constituents na sige na yan. Unless hindi gina-allow sa situation. So, especially nga may mga protocols kita. So, tagid na yan ang nako nga mass gathering. And then, ga-observe kita yapon sa social distancing. Lastly, Vice, I don't know kung maka-comment ka diri anong abi ang step nga himuon sang
imo sinisabay sa Mayor Vice Governor's Office sa mga board members naton. Hindi bala natabo bala vice kay retired agriculturist naton bala Attorney Japhet Masculino nga namalayran sa sang iban dira kag allegedly ang ibanda daw hindi man sa iyagid ning panahon bala vice pwede ni makakandak investigation ang office nyo da sa inyo. Well, tani kung pwede man ikandak, pwede kakandak investigation kung if there is somebody will raise up sa ngulian. But sa side naman ni Attorney Japhet, he already pledged na mabayad siya. So, I don't know ang sinakay o the part of the government kung let's say hindi mo na siya ma-settle, hindi mo na ma-locate o complete na mga papeles, but still, it's your responsibility na kung hindi naman ma-account. So, ang remedy sinaga, i-ban sa imong o whatever na ibalban mo para nga maka-release na ang requirements mo na pag-retirement. So, siguro tamara naman sabat man si Attorney Japhet and then at the same time nakita niya there is one way nga daw mahapos naman lang. So, nag-pledge na lang siyang let's say mabayban niya. But unfortunately, ang sistema kay siguro may mga lapses man on the part of the department, the part of the Office of the Provincial Agriculture na wala nila settle or as early as that. And then lately din kabalo naman mas idugay na nakagkun kaso manggit nga auditan ka o kung settlement o kung may account ka, pinadlan